kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Dugang 400 million pesos nga pondo ang ginpasalig ni Senador Miguel Zubiri para sa construction sang medical center sa Bacolod. Yari ang report. Sa groundbreaking ceremony kag MOA signing para sa construction sa Bacolod City General Hospital, nagpasalig man si Senador Miguel Zubiri sang dugang 400 million pesos para mahuman kag maging operational na ang ospital sa Barangay Vista Alegre sa tuig 2024. Kung pinanatag ko last year 200 million, ako na idugang this year another 200 million. Okay? For the completion. RD, how much you need? Don't tell me na how much you need. Diba sikulang pa ng 200 million? Pero pinako lang yun. RD, how much do we need? So you need 400 million? More? Okay. Game. Bumba ko ako 600 million sa 400 million. Ginsiling ni Department of Health Regional Office 6 Regional Director Dr. Adriano Subaan nga may 600 million pesos ang kabilugan niya kinahanglan agud magamit kag maging operational na ang ospital. Ang Teofilo M. Hinsoli Senior Medical Center ang iyaman ginakabig maging game changer sa bahin sang healthcare program. Sa Region 6, it is a game changer kasi this hospital will going to reshape the structure of the health sector ng Western Visayas. It will improve the healthcare provider network, this part of Negros Island, the Negros Occidental Bacolod, but also the whole of Region 6. I am saying Ginsiling naman nanday Congressman Greg Gasataya kag Mayor Albi Benitez nga kabahin sa plano ang pagtukod sang dugang nga road network agud mangin accessible sa pumuluyo ang ospital. We are also now talking to some families na may mga duta surrounding the area. Kay ang iban already donated, willing na nga mag-donate, no, para mas mahapos ang access from south to north, no, and then ang pakadto naman sa eastern part of Bacolod City, no. So hindi lang ni kay hospital ang among ginatrabaho, subong we are working for the road network surrounding the hospital para it would be more accessible and easier para sa mga Bacolod. We might have to augment ang transportation services halin diri makadto sa nearest point of where there are mga public utilities, public vehicles. May plano nga himuan sa mga road networks di para maging accessible. So isa sa aton nga ginapangitaan is how ang neighboring community maka-access sa aton nga hospital. Sa 4-hectare property nga gin-donate sang pamilya Hinsole, igatukod man ang dietary building, morgue kag linen and laundry office. Kinanglan ta nagidya nga may ara mata sa ngaton. Kaya iniwan na taga-pangabay sa another pandemic, mas may dalang may ara gid ang taga-Bacolod sa ila mag-own hospital. Ang wish ng family doc, ang name sang complex will be named after the lolo. Okay. Ang ceremonial groundbreaking kag MOA signing ang gintambungan sa mga opisyales sa Bacolod kag Negros Occidental kag mga opisyales sa mga kabaranggayan. Nico Delfin para sa DGCast Negros.